Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:40. Bulig. Mga development sa panagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong adto Pilipinas, aksyon balita banat bulig aton sini pagadalon na dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sini nga mga aksyon reporters. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan magainop danay kita tudtob gida sa Tacna Launay Media sa pagdulong sa mga balita
mga reports gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters, kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, plus ang mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabarangayan katsibog na sang palanyagahon ninyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sa mga kaaksyon ta outside sang syudad, sa mga banwa kag syudad man diri sa probinsya sang Negros Occidental, kalakip man mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon sa oriental side nga nagatutok na diri sa aton sining pagpangalagad, plus ang aton sining mga kaaksyon man sa bugos nga Rion 6. Nagapangamusta kami sa inyo sa sining mga inoras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Wala gid lamang madugay nagpagwa sang pila ka memorandum para sa status sang sang quarantine diri sa palibot sang pungsod Pilipinas ang presidential spokesperson Harry Roque kag si presidente mismo Rodrigo Duterte, no? Ting Manila ho from MECQ karon nag-ECQ na siya umpisa August 6 mga kaaksyon, no? Ay perti si Presidente Rodrigo Roa Duterte ang nag-approve sang rekomendasyon sang Interagency Task Force o kun IETF nga ipaidalom sa ang National Capital Region o NCR sa General Community Quarantine or GCQ subject to heightened restriction from July 30 to August 5 mga kaaksyon. Kag umpisa August 6 ang classification sang NCR ang igapaydalom sa Enhanced Community Quarantine o ECQ tubtob August 20 mga kaaksyon. Ang heightened restriction sa NCR ginhimo ini nga mas ginhugtan pa ikumpara sa GCQ with heightened restriction sa iban nga mga areas mga kaaksyon, no? Ay perti kasadya to subong ka kinagual sa NCR ho na numan ini kay daw kadamo na gid sang kaso, may Delta variant, may ordinaryong COVID-19. Ay perti, no? Tigina ang pila ka mga limitasyon ginimplementar kaya 30% lang para sa mga venues dito, beauty salon, car services, barbershop kag nail spa, more or less mga 30% lang, no? Ang ginpanugutan ini nga magka-operate ang indoor sports court and venues, more or less mga kaaksyon 30% man nga ginpatigayon sang Department of Tourism, no? O DOT mga kaaksyon, no? Ang authorized persons outside their residences ang ginpanugutan nga mag-travel into and out of the NCR Plus area, include ang Cavite, Bulacan, Laguna kag Rizal mga kaaksyon, no? Amo nang ginpalayag kag tinggigo o Gingoog City, Iloilo City, Iloilo Province and Cagayan de Oro City ang magapabilin sa ECQ starting August 1 until August 7. Bali saksimana ang sa Iloilo dito kag Iloilo Province, while ang Cebu City, ang Cebu Province ang ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ umpisa sa August 1 tubtob August 15
depende pa ni sa mangin appeal sang ila sining nga local government units. For Ilocos, for Luzon, Ilocos Norte, and Bataan, and for the Visayas, Mandawi City, and Lapu-Lapu City, sa Cebu na ni, under sa MECQ from August 1 to August 15. Ang ginpainalom naman sa GCQ with heightened restriction from August 1 to August 15, ang Ilocos Sur, Cagayan, Bulacan, Cavite, Rizal, and Laguna City, Region 4-A, kag Naga City, for Luzon, amuna mga kakson, and Antique, Aklan, Bacolod City, and Capiz, Region 6, kagang Negros Oriental, for the Visayas, Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, Davao City, Davao del Norte, Davao Occidental, kag Davao de Oro, no? Sa Region 11, kag Butuan City for Mindanao. Amuna ang GCQ with heightened restriction from August 1 to 15, mga kakson. Ting Bacolod ra nalakip mga kakson, no? Ting iban pagid damo-damo pa niyo ang iban pagid Baguio City, Apayao, in the Cordillera Administrative Region, Angkar, Santiago City, Quireno, Isabela, kag Nueva Vizcaya sa Region 2, Batangas and Quezon, Region 4, and Puerto Princesa for Luzon, Guimaras, and Negros Occidental. Sa GCQ na yan, Negros Occidental, sa Region 6, Zamboanga Sibugay, Zamboanga City, and Zamboanga del Norte, Region 9, Davao Oriental, and Davao del Sur sa Region 11, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani North Cotabato, and South Cotabato for Region 12, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Norte, Surigao del Sur, and Dinagat Island sa Caraga Region, and Cotabato City sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang igapaidalom sa GCQ from August 1 to August 31, mga kakson. Amo man nga pinaka-latest nga advisory gikan sa opisina sang presidente, kag in-release ni Harry Roque, ang presidential spokesperson, mga kakson sinigid lamang nga aga. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 na nga tunora sa kinanda na ko ang inyo sinika aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial, balita ni Aksyon Eden Aboso, 16th Scout Ranger Division Station sa Himamaylan City gin-lockdown matapos nagpositibo ang 25 ka mga soldado. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hopon, hugot nga pagbantay sa mga travelers gikan sa Panay, ginapatigayon sang lokal nga panguluhan sang syudad bangod sa pamahog sang COVID-19 Delta variant. Sa BCPO naman nga balita, Bacolod City Police Office o BCPO wala sang may na-record nga kapulisan nagpositibo sa COVID-19 sa sulod sang duha ka bulan. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden, sekretaryo ni Colonel Romy Palge, ginrelieve matapos ginaligar na involved sa illegal nga panahor
may panugyan sa kapulisan kasunod sang pag-akusa sa isa ka pulis nga nagpangmolestya. Ibalaon ta na karon dugay-dugay ang mga development gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office kag balita sa patrol pakadto siya sa Hinigaran si Aksyon Eden Abuso. Ibalaon ta na karon kung makapalayag ang barangay kapitan sang Banwa sang Hinigaran, no? Ato na ibaloon karon kay Aksyon Eden Abuso plus ining Philippine Statistic Authority ho ginumpisa na ang pagbaton sa pagparehistro sang 15 anyos below para sa National ID. Samtang sa ato sini nagapangunaman nga mga balita gikan sa syudad sang Cadiz. Siga balita ni Aksyon Roger Gotib, 2 pilason kalakip na ang nurse sa Corazon Locsin matapos sini nga magluntad ang aksidente sa dalan nga nag-involve sa single nga motorsiklo kag tricycle. Pamilya sang 56 anyos nga babayi nga napatay matapos mabungguan sang Toyota Hilux kahapon sa ngapon may inisyal na nga ariglohanay. Aksyon Rex Canto kinang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay diri sa aton sining pagpangalagad mahinang kalaban relax lang mga kaaksyon matamaton talang ni sa mga kaaksyon tangayara na sa Facebook Live nga naga-monitor kag nagpadala na sang inyo sining mga mensahe. I-like lang kag i-share ang aton sining programa. I-like kag i-share ang aton sining programa kay tirahon ta na dugay-dugay sa aton sining Facebook page sa Aksyon BBB program mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta baya website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Biyernes, July 30, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 26 kag 3, liwat 26 and 3. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto, daligid lang, no? Kay, daligid lang. Ayos, daligid lang, no? Kay may ginariglar pa ta diho. Daligid lang kay mga hisayod ta diyan na yo. Parang matera naton mga kakson, no? Ayo. Sige.
Daligid lang ha, kay plaster tanay mayo ni kung ano ini. Oh. Sige. Kabudlay man isang sitwasyon nga hindi mo ni kuan dayo no, ma-plaster bla. Alex Montesa, may lang nga pagpamate Alex Montesa. Ana Sinoro, Rochelle Polencio, Susana, Maria Cresmi, Lamasan Cloud, Gian Recicio, Virgo September, Barrio Garay. May lang nga pagpamate, no? Pasensya gid kay hindi ma-open ang piyak nga linya diyo. Ano ning sitwasyon daligid lang ha. Ang madangatan ta lang Alex Sar Pipino Bar Brar Sar Pipino Brar, Gerald Dimino, Gerald Hermino, Marlon Villarosa Mendoza, Hel Javier, Lenny Casibua Alza, Tomas Brunyola, Donna Nabarte Macario, Lito Lopez, Rodolph Aquino, Robin Banyo, kay Bong Moreno Palquisana, George Gargasiran, Jeneline Villasor, Jimmy or Jerry Limaco, Dang Deson Terol, and Dwayne Gabriel Maranyon, kag Hilario Tagapan, no? May lang pagpamati, no? Kay Gerald Hermino, Marites Posadas Gabayron, ining Grate, kay Michelle Baikin, Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Red Salgado, Len Salvador Labanon, Virgo September, kay Ging Intico Dison, kag R. Amifil Ormando, kag kalakipman sa aton sininga iban pa nga mga tagpalamati. Kay Richard Tang, may lang pagpamati, Dindo Sariego, Jonah Paler Soriano, may lang pagpamati, Marlon Villaruel Mendoza, Hel Javier, kay Tomas Brunyola, Donna Nabarte Macario, Lito Lopez, Rodolph Aquino, Ruben Banyo, kay Bong Moreno Palquisana, Jeneline Villasor, kay Jerry Limaco, kag Dang Dison Terol, no? Pasensya gid sa iba na. Ipadala lang ninyong mga mensahe nyo kay tirahon talang na dugay-dugay kay hindi gid ma-open ding na ano maning sitwasyon ning ato ni man. Problema gid nimo. Sige, dali gid lang mga kaaksyon, standby manong balik kita sa diri gid lamang madugay. naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 na nga tunuras, 12:04 na mga kaaksyon, katsibog na, kapanyaga na. O kung nakatapos na pagpahunay-hunay, kagang iban sini, wala pagidman, no? Galuto pa kuno si ambal sang amigo ko. O pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid. Kaga ditribay Philippine Standard Time, las 12 sa isang atunuras, katuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Ini may kangtanan sa Philippine Statistic Authority or PSA, ginaumpisahan na ang pagbaton sa pagparehistro sa 15 anyos panubo para sa National ID, mga kaaksyon. Ibaloon tang balita ni Aksyon na Eden Abuso gikan sa patrol ini may kangtanan sa palayag sang PSA. Hindi ka makontak Aksyon Eden sa patrol, no? O ara na sa? O sige, kantuan ta na sa Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, nag-umpisa na sa pagbaton sa ang Philippine Statistics Authority sa registration sa mga 15 anyos panubo ng mga kabataan para sa National ID System. Sino kay Luis Gonzales, ang siyang Chief Statistical Specialist ng PSA, kinahanglan lang magdala sang birth certificate kag full ID kag dapat upod sini ang ila mga ginikanan magparehistro. Naibul-anak siya Rex, naglambot na sa 1.2 milyon sa mga migrante kag Bacolod noon ang nagaparehistro sa National ID. Kaya ginahulat na lang na i-deliver sa ila puloy-an sang PhilPost ang ila mga ID cards. Sa
Sa report sa national, sa 500,000 pa lang ang natagaan sa ID o kung nakuha sang pilpo sa ila ID sa bugos nga Pilipinas, kung mabaton, mahimo nang ila ini nga magamit man. Pahanumdum ni Gonzales na wala sang bayad ang pagparehistro kag ginaengganyo ang mga pumuluyo nga wala pa nagkarehistro nga magparehistro na. Pamatan naton si Mr. Luis Gonzales. Sa registration siguro daw hindi man siguro yun. Ay galing kay kung kisa mag-issue ang may issue bala sa system. Amo nagadiutay lang ang tao nga nagakuan. So sa subong daw amo magyapon ang ano sang tawo. Ang aton diri sa Negros Occidental including Bacolod mga more than 1.2 million lang kita. 1.2 million. So far ang ID based sa report sa national ang ilang na pick up na bali sang postal bala kay Pelpost na sa distribute mo. Kabayan lang pag-sumrak sa papayag ni Sir Luis Gonzales. So, pwede sila makapare-register sang haling 4 years old. Actually, kasi nag-eskwela naman ang iba na 4 years old. Basta may school ID. Bali, birth certificate kag school ID sang bata. 4 years old. Hasta na action rex pataka utob sa mga Pilipino kinanla na magparehistro. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Nabosto. Una sa balitaw na sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Naboso. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12 just ng aton oras sa mga kaaksyon ta. Santon Plaza Balsop anayho amuning pampakinis pampaputi sa ngaton nga aralang na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kontra Artay hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa hugot nga pagbantay sa mga travelers gikan sa Panay ginapatigayon sang lokal nga panguluhan sang syudad bangod sa pamahog sang COVID-19 Delta variant. Anong mga requirements kung nalin ka sa Panay man? Halin ka sa Panay, madungka ka dis Bacolod. Ambot kung may requirements pa na, nanong ginapangita nila, kay may nagapamangkot diri sa akon sa text sa Action Henso nga, kung magdungka sila kuno halin sa Iloilo, pabakulod, iswab sila kuno, iswab gid man sila. Pero kung mag-negative sila, ambot ko na nung plastada, abi ko may diya si Action Art, tirahon tanibi, kay ti preparasyon man sa COVID-19 Delta variant po, nga ato na to sa Iloilo ho, ti tabuk man lang tadi, ambot ko na nung matabo sini, yaring report ni Action Art Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, Action Art. Ito Action Next subong sige pang-discuss ang City Emergency Operation Center kung bala maidugang sila no sa ila sining ginapatuman ng existing subong dira sa bahin sa Bread Couport ini sa mga naga-travel from Panay. Ang isa diri Action Next ang ginambal ni Vice Mayor Sid Familiaran nga sige ang RT-PCR test kung nagasulod ka diri sa Bacolod bisan fully vaccinated ka. Now, bisan namin ka dito sa may area sa Iloilo or din mas sa Panay nga ang imo sining halimbawa nga vaccine na binatapos mo completely ang required nga 2 doses kung sa 2 doses nga vaccine kinahanglan nagsumay sa pag-abot mo di may RT-PCR o mapaswab kagid gihapon tikapin pagid sa sining palimag-o karon nga update sa COVID-19 Delta variant nga ti nagpagwa kahapon sa advisory ng DOH. In fact, si Adel sige pa nila discuss subong o pagdira sa mga members ang EOC kung ano pagid ang mga idugang.
batas to sa part sa local IATF, sila ni Vice Mayor City, sila niya dapat kining kuanon distriktoon Subong, although nanti ara naman dali na butangan ang set up, kapag abot mo diriya iswab kamo, kag sumangman ang mga leisure na travel, ay yan ay ginatugutan Action Rex. Kung magkadto ka lang rin naman lagaw ya sa Bacolod City, vice versa, pakadto dito sa Iloilo Province and City, why na sumong tugutan, no? Agod nga balikawan man ang exposure kapin pagid sa padayon na pamahog sa Delta variant sa COVID-19. Now, aside lang ginahulat na pagid ang development, kay magulang si Councilor Israel Sarangga na sugilanon ta, kaya isa pagin nga warning nila, nag-meeting ang mga kuan Subong, mga airline companies, Action Rex, sa pagmod sa Delta variant man nga concern, nga ginahulat man ni City Councilor Israel Sarangga ang resulta kung ano ang matabo sini. In fact, pagtawag pa siya sila base sini nga hapon makapagawa na ang resulta ang mga airline companies kung anong matabo kaya mo nang yuri sa mga OFW na nag-travel ang mga schedule pauli diri sa bahin sa Metro Bacolod. Hopefully sila nga hapon ang sumex matapos ang EOC ang ila sila nga pag-discuss nila kung balang maidugang sila sa recommendation sa mga doctors nga members ng Emergency Operations Center, upod man si Mayor Ping, kagiban po yung mga opisyalis kung balang may additional sila nga dapat i-require na sa pagsunod diri sa Bacolod, wala may barawan pa samtang na nagpadayon ang meeting no, sa EOC. Well, sige man ang vaccination na sumong, lagi na patagayon ang mga galing sila ni Vice Mayor LC Pamilyara ng inatiwan sumong sa city na maplastar gid ang vaccination activity na mapadasig wala naman nag-abot ng supply diri hinanagon ini nga i-roll out para ang percentage na mon sa ginabakunahan sa Bacolod mas magataas ang sunay. Sari ang latest na interview kay Vice Mayor Elcida Familyaran. Kamoy ng rason ko lang ang fully vaccinated, wala pa gina-allow, gina-require pa gyapon RT-PCR test because ang recommendation ng DOH na pagsulod siyang Delta variant, nag-require pa gyapon RT-PCR test for those fully vaccinated na mga pumuluyot na doon. Travel sa Iloilo and Bacolod is still really essential. Din ang butsilingon na tinalwanan di serious na magpa-medical. Hindi ka-preempt siyang what will happen. Then isa ka-advice kung pwede natin inibla ang ginausar tang mas kunara kita sa crowded places kung nabubli natin mas layo. Ang marang sa next sumong ang temporaryo yung panugyan ni Vice Mayor Elcid, sila nga dugyon triyan na yung paghalong din. Kung magkadto ka gani sa Iloilo Action Art diri sa Bacolod, ano ganing requirements? Ano diri ate kung magkadto ka dito, kinahanglan ang imo travel Action Rex sa kuan gidi, hindi lang leisure lang makadto ka lang ito malagaw lang. Kung may purpose ka? May purpose ka, dapat may ara ikaw man sa bitbiton na RT-PCR test. Pag-abot mo dito, ay kukabalo kung sa Iloilo, kung ginaswab nila, hindi siya Bacolod, naman yung stricto mo. Pag sunod ka diya Subong, ang province, may mga tao sa province, nga taga-bantay, kag-iya sa Bacolod, gisulsubong ng ilong na Swab ka gali, swab ka gali dayon da? Swab ka na yan, so next, bisan may RT-PCR test result ka, dahil mo yun sa variant, pinaka-delta. Di ko magpakadto ka sa Iloilo, i-swab ka ang test de? Why di ay dito sa Iloilo kung anong requirements? Ang problema, hindi ko masabat kung mag-abot sa Puerto sa Iloilo kung anong katunila. Na mo lang isagid, siguro i-check pa lang nagkaroon na parati. Sa Puerto, kag sa sa Dumangas Port bla? Sa iyasang sang Roro? Iyasang province, kaya naman ang province to. Kasi pag-abuti ako. Kasi na-check mo na kami pinamangkot. Dari ko na anong requirements to pag-abot to. Okay lang dari sa Bacolod, guro magalin sila. Pero pag-abot bla to ako. Lumandas. Correct. I-check na lang sa Philippine Coast Guard. Kaya posible lang hindi yan ang Philippine Coast Guard sa ilaman dito na counterpart. Wala nang matabo to sa mga passenger kapin pagid. Ining may mga purpose and travel nila, mga apol. No, pero kung government apportion ni Vice, tiyan mo lang ginatagan ng exemption na sa sining mga ginapatungan karon na may
stricto na bantay no, sa mga puerto at mga travelers agon man ma-avoid ang posible infection sa bag-o variant sa COVID-19. Sila nga po na mo gina-update kitang ginabantayan kay luwas kay Councilor Ising nga nagamantay man sa update dito sa mga airline companies tiba sinara man karon ni pagwa ang EOC sa Bacolod na mga additional o Effective na sa August 1? Yes, correct. August 1 to 15 kay daw mo nang aton sining ginatag sang Manila mo GCQ with the heightened restriction heightened with HR. GCQ with HR action regs. So matuwa ang lugar sa mga development sumong pero ang ayan ang kuan gali no ang ginapabalunan ton walang bukas naman ang operation dira sa vaccination center sa bahin sa Golden Field sa City Hall. No? Amo na ang isa lang ni wayang mandalaga no. Wala pa sa next kay may nakupar pa itong mutuin na tapos ano yung istorya. Tema si Consulate Law may haraman na. Ang aksyon na tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Tayo hopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:19 ang aton oras. Salamat gid sa report ni Aksyon Art, no? Karon dugay-dugay guro lang taon-taon ang requirements to kay iti magsakay ka di sa port naton okay lang. Pero pag abot to sa Lilo, basi ko na pangitaan kablambot nanong na pangayo to, kag nanong na pangita nila dito, no? Ato na hibaloon karon dugay-dugay lang basi ko may tsansa sa aton siningatay broadcast po ng Aksyon Radio Iloilo. Sige, kantuhan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden, Mapa Negros Occidental Provincial Police Office. Oy, ang sekretaryo ni Colonel Romy Palgiho gin-relieve ni matapos ginaligar nga na-involve sa illegal nga panahor nung hambal sang kapitan sang barangay Kiwi Hinigaran. We have Aksyon na Brian Morden sa detalye sining balita. Aksyon, Brian. Action na Rex sa umpisa sa nagligad itong Adlaw Marquez dun relieve sa pwesto bilang secretary to the provincial director ni Colonel Palge ang isa ka persona nga may ranggo dira nga police master sergeant. Action Rex, no? Laki ni? Lalaki. Hindi man nila manghihambal kung lalaki o kung babae. Action Rex. Kaya namangkot kita sa ngalan hindi taboy din mapagwa sunod diri sa kay police Lieutenant Abigail Donasco amo ning deputy spokesperson sang NOCPO kay ti allegation pagintambang ang nagaginawa karon kay mga information angot sa pagka-involve sini sa hampang sang Baraha dira sa may Purok 5 Barangay Kiwi Banwa sang Hinigaran. Ano ni siya, gabaraha siya or ano siya, gwardya or financer siya? Ate, amo na Action Rex nga wala may sabat ang NOCPO kay dahil man sila kabaton blatter. But according sa report... Away ni blatter, guro sinigaran? Amo na kanya Action Rex yung blatter kung sabihin yan NOCPO wala sa may nabaton nga blatter may involvement sining police nga ini kag ibang pabit sa sinigaran. Si police ni kung patutuan ni siya nga nagapanahor lang sang illegal nga sugal dira sa Hinigaran kay way manigli makatilaw dakop kag way man makatilaw blatter dira. In Action Rex ginausisa pa kay may mga reports kanya may raid gid mga natabo mo. Pero as to sa information nga may police nga involved, amo nang gina-imbestigahan sang NOCPO subong. So, actually natabo ini sang Domingo sang tingong adlaw ang pagkadakop sang mga persona, 3 ka babaye kag isa ka akang 3 man ka lalaki nga naghampang sang Baraha. Way ta kabalo ano hampang nila, Pusoy 2, Pusoy Ureg, Lucky 9, o kung nga hampang Action Rex. Pero pinansulod ini sila sang kapulisan sa nasambit nga lugar. So, suno kay Donasco, as of today, pangusisa pa din sila. No? Nag-check pa din sila
kung ano ka matuod, hindi nga balita. Ito sa blatter, tuway sila na baton na blatter halin sa hinigaran. Amo na nga gina-check nila sa siningang tinion, Biyernes na, so Domingo sa natabo, kung Domingo sa natabo, so posible pagka-Lunes, ang blatter na include na lang siya kapag nagtag sa katapo sa media kaya email Action Rex. Pero subong, wala din ini ang blatter na ini. So, para makakalayo sa Malaysia ang investigation, ining si Police Marshal Sergeant Lin Pasaylo Anay sa ibang nga departamento dira sa Nokpo, pero hindi man makasugid si Donasco kundiin sa departamento Pasaylo. Nga gin-relieve sa pwesto kay Weman Blatter gali sa inigaran mismo, Action Brian? At kayo nakabatong sa mga aligasyon niya involved siya mo. Aligasyon pa man lang. Dapat ginimbestigahan na yan. Siya gin-relieve na. Para hindi ma-mamper. Para hindi ma-mamper. Para hindi ma-mamper, di ba kalisyahan, na tinag-investigate sila, para man sila sa opisina sa PD mismo. Kasi upod sila na trabaho dira Action Rex. So, ginpakamaayo, nga dito ka lang anay sa amono din nga departamento. And gagawin man natin kung sinungalan siniti, hindi sila mag-client kay amo na ang departamento. Allegation pa malang ano to galing rangkoya? Ha? Ano tong rangkoya? Police, Master Sergeant Action Rex. Police Master Sergeant ba ko? Dako nagali sang ranggoya? Oo, kay Secretary to the PD ka na dati mo. Daw dako. Oo, dako na ginaranggo niya. Oo, so, bangod sige, ang Nokpo karon digidugay, magapatigayon sang Priscon, no? Salamat kita kay Madam Donasco sa mga taga-dra kay Tima Priscon si PD. Si PD mismo nagpatawag Priscon? Oo, mga Priscon. Galing. Oo, kundi ginuno mo ko to sa ligan nga 1 year siya. Duwa na talaga interview siya. Ikatatlo ni Subok, no? Gani, kagkabay pa. Di ara siya karon nagsunrex Makapriskon siya. Oo, makapriskon siya virtual, hindi face-to-face. Virtual lang. Oo. Kaya isa lang kuno masabat sa tunan ng mga pamangkot sa katapos ang media kag para mabalaan pa man kung ano gid lang disposition niya dira karon sino sabit na persona. Ari si Donasco medyo ang pamangkot na dili lakta Action Rex kaysa mismo nag-agman siya kung ano gid dapat ang ismat kaya. Anong society actually anong papel doon? Ano pinaka-papel niya doon, bakit siya yung relief? Basta kasama siya doon sa inigaran ba yun? Yung yes na yan? Ay, si Bakul ko malaman yung pangalan niya? Ano language, ma'am? Police Master Sergeant po siya. Yung story behind ko, ma'am, lumabas na kasama siya doon sa mga hinuli sa Hinigaran, parang ganun po. Allegedly, pero yung kahapon na tanong nila, may blatter ba talaga Hinigaran yan o wala? Okay, pero ma'am, ano mangyari doon sa police Hinigaran kung walang blatter yan?
meron ba katagal nangyaring hulihan doon? At sana yung blatter sa hulihan doon kung wala man pangalan niya. Action Rex, sa muna nga pagpatag ni Donasco sa aton sa nga pagpamangkot Action Rex, ano? So, ang parte sang sinutos kapitan sang barangay Kiwiya? yes, may ari kita direction Rex nga interview siya. Ang pinakalas ko nga pamangkot si Donasco, if in case gid man nga wala sing involvement ining police, kag kung may ara gid man sang ready to diin ang blatter gihapon. Amo na ginapangita mo, may police man kung wala ang blatter diin. Amo na ginapangita. May Donasco, gina-check ta nila. So sa Domingo pa to sa Subong way pa kaabot sila ba si traffic to? Awan na ginapangita na Subong pero in fairness kay Donasco na Action Rex kaya namin kay may interview mo sa anytime. Importante nga sabat siya pero pamangkot lang diradi na tong blatter. Amo nang pamangkot ko Kung nga balya. na blatter sa hinigaran, siyempre na-submit na sa operation operation division. Tanay Action Rex may police. Sa loga nito tabo Action Bray? Sang Domingo. Domingo, nagsukat na dugay-dugayo. Basi na traffic lang, no? Gabi mo ng ring ko sa Tekpan, gabi ng ring ko. Gabi mo tawag ko kay Police Major Jake Barila, hinahapos mo lang katamatawagan, pero ang numero Action Rex. Basi busy lang? Kay sa ako, di man sila sa Action Rex. Ganiman? Oo. May mga police stations kung tanging tawagan, pero lain nga balita nga may mga meeting, may mga virtual, dinahangpan taban ang ilang sitwasyon. Pero tayo ano, bal ni Kapya? Ari si Kapitan Edwin Gabilanga sang Barangay Kiwi, nagkiririwi parang sa Gano? Kiririwi parang sa ba't yung puro kuno-kuno malang iya. Ang banya, may araman kuno to red man. Pero why ba din nag-agi sa barangay? Silingkot bigyan to si isa mo man to kap, abe kung sino to nga malatawo mo or constituents abe nagkaladapan. Siya, why man ito nakakilala to kay Trayaw man ito puno. Hamon Action Rex. Dito nakakagto ko to si Barangay, si Purok 5. Doon di siya makasiguro kung kanto kung why. Basta namusisa man sila con Action Rex. So, in short, wala sang coordination nga nag-abot siya barangay nga may ara sang Raydira. Kag pag-intindi ko na protocol sang police sometimes why naging man nag-coordinate, mag-coordinate lang kung may dakpanay na. Amo na be. So, si Kapitan, all in all, wala siya ideya Action Rex. Nakapati lang siya may pulis na datpan pero skutso-kutso sunong sa iya. Why siya ngalan, why siya tanan, wala. Kaya gawin sa bitali nga makompleto si Action Rex. Pero Arya, si Barangay Kapitan Gabilanga, nilang kayo dugidugon ko lang ay pating kutso-kutso na mo, di matalasak pa. Si Barangay. Subong kap, natin mo ko ha? Subong. Confirm na naman kap, sa may Purok 5 sa mga barangay na may arasang rin ang kapulisan sa illegal na Panahor. Nautod siya guro? Nautod. Hello, Rex. Okay. Dali lang. Ara si Action Bray? Action Bray? Yes, go ahead, sir. Nautod gid siya nawagtang gid siya. Dali gid lang kay balikan ta si Action Brian more din do kahuya-huya si Kapitan sa tingog yaw. Kwanto Barangay Kapitan sang Barangay Kiwi ang inog-replay ni Action Brian Morden. Dali gid lang kay konta-konta balikan ta si Action Brian Morden sa balita gikan dira sa Banwa sang Inigaran ang blatter entry. Dapat kung nakadakop kung may operation, may blatter entry. Kagin padala sa operations branch na diri sang Nukpo taniho. Parang provincial director kung may involved nga pulis at hatagan niya sa igtalupangod ni pero kung nagwa ang ngalan sang pulis, bao sekretaryo pa niya. Amo tong gidrelibyag gilayon, no? Ti mapapreskon sa by 1 o'clock. Sining nga hapon makita sila by virtual mga ka-action Brian Morden. Proceed Action Brian. Aris Kapitan na. Ayos. Sa mga barangay na may arasang raid ang kapulisan sa illegal na Panahor.
ang tumalan na sa hindi ka abang ng mga pamilya na may So wala pa yung ka-verify sa lugar? Oh, so kung may raid, man wala na nag-agi na sa barangay cap, mariklara na sa pulis? Wala sila ka-coordinate sa barangay, dila sa imo? Wala agad sila ka-coordinate sila. Ang barangay 5 na cap layo, ang barangay 5, ang purok 5 layo na sa mga barangay hall sa area mo? Okay. So kung maga mo na pick up may ara sa raid, why na ka mo na nag-verify na after sang raid nga na? Kung sino nagkaladakpan, mga tao mo bala nagkaladakpan na mga constituents mo bala, o mo na? Wala na kung na-contribute para sa mga kung hindi na nasa kung nasa-hindi kung hindi na hindi pang-dakot nila. Pero sa inyo end, pero bilang barangay kapitan, abikap, after nga may ginraid dira, why nakamuya nga pamangkot pa ikaw, why ka na ito kakadto sa lugar, abi, mamangkot sa mga tao kung sino itong nagpandakaladakpan, di na mo sila. Kung mga mamangkot lang ka po, hindi niya yung gusto na napandakot sa akin, lain lang nila paligas, paligas. Lain, nakakadto man din man sila. Kasi mas kaligyan nga, maligyan mga tabo, ang tabo ng mga tao. Pero ano to man, mulang? Or, ang baraha, oo, na mo sila. Okay, ito tatlo ka laki, ito tatlo ka bayi, kung mo, allegedly nga report, na mo sila. Oo. At may nakabati, kaya may aras ang pulis nga involved dito, sa istorya da. Pagdating ako na, kung hindi natin siguro na bakit mo na hindi na sa matuwar, pagdating na ba? May nang kung suputso na biyo, chismis, abing nga, isa sa anom to, pulis, na mo sila. Matalamat niya. Why naging man iba na, no? Bisan ngalan, why na nag-agi si Mukap, no? Why gid no? Okay. So ikaw mismo, Kap, doon di ka ka-confirm kung may pulis o kung why? Hindi ko kasi ito, why ko nakakuha siya na siyempre kung di natin wala ko ang mga dito kapagpila dito, hindi mo sa pagkakalo doon, hindi mo sa ano lang na, pero disiplina ng mga tulis, wala yung tulis. Hindi inigaran nga PNP? Ang mga tulis nila, hindi mo tulis nila. Okay, doon nag-strike to the Abi Guro, no? Halin sa Lokpo, ang sitwasyon. Okay, kay mega circulate nga balita nga, Amot. Action like sa motong portion lang sa ay, hindi ba sa siguro to nga taga-Hinigaran nga police to or taga-Nukpo? Tigaling kita na nga dakpan, maagi ginaya sa local police action Rex. May koordinasyon ginaya? Okay, grupo na sila mo. Tapos, ang hindi lang ma-incendihan ng Hinigaran PNP kung nga naghipos ni sila? Amo na ato tala, tumantong aton nga patrol, sila nang dugay. Base karon dugay-dugay ah. Oo. Pagpamangkot ko to party bulang, lagin kuan ko lang bisan may idea ko nga braha. Hindi nagsabat siya nga braha, meaning may idea sa kapitan nga may panahor. Ginbulang lang pamangkot ka. Basi matingalas lang Blackson Rex. Ginungod ko lang to nga mabulang na kap. Si di braha, sumining may idea siya nga braha ang raid. Hindi mo. Sige, amo nag-subrex i-check na karon sa gabi ang dugang information sini. Kung anong palayag ni PB, saya sining Preston dugay-dugay. Malita sa karonan taniya, may panugyan gali si PB man sa mga kapulisan. May connection ini sa tubalang pinuno sang Highway Patrol Group nga ginakusar nga nagmolestya sa 12 anyos nga manak niya sa syudad sang Cadiz. Malita sa Nokpo Action, Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa, Aksyon na din naboso, kagangato siling nga mga out-of-town reporters, may tisi anay, no?
Kulang pa lang imo sining lawas ang vitamin Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, daligid lang kay Erwin Trestisa. Tamiyaw ko lang si Papa Edwin kag Mama Filisa nga nagapamati subong. Thank you gid Erwin Trestisa. Ayos, live from Kabangkalan. Jose, kay Joe Eduardo Dilobio. May lang nga pagpamati, Jose Eduardo Dilobio. Kay Donald Kabasag dira sa La Carlota. Salamat gid Donald. Marilo Lumawag ga-monitor sa Barangay Bata. Thank you gid Marilo Lumawag, no? And Ana Sinoro, salamat gid Ana Sinoro, no, sa balita sa pagtamyaw. Ayos. Then sa kay Rufino Era Gabino, may lang pagpamati, no? Pilton Lipura sa Pasay City. Thank you so much gid, no? Marilo Kahilig sa Barangay 1A, Manapla. Good afternoon, Marilo Kahilig, no? Thank you so much, good. Dira sa Banwas ang Manapla. Sa Barangay 1A, sa cruising na sa Dampe. Thank you, good, Marilo Kahilig, no? Ligi Archibar, Ligi Villares Archibar. May lang pamati man
dira sa kay Ramon Kaglo si Archibar sa Talok Bago, no? Okay. And Noel Amar, may lang pamati. Noel Amar. Kay Jinky Dialagdon kag Mr. B-Boy Villasor. Salamat gid, no? Gilbert Caniete Lamayo, Action Rex patamiyaw sa mga upod kong driver sang Roro bus habang naghintay ng antigen test. Si Bones Rabaya, si Dotes Jetro, Zara, Sara Fernandez and Marquez. Salamat gid Gilbert Caniete Lamayo, no? Thank you Gilbert. Almira Lim Malasarte, Inday Blaza, kay Lito Palermo Olvido, malang pagpamati sa Dika Homes, South Bacolod City. Shout out lang sa lahat ng mga miyembro ng CWS, Construction Workers Solidarity Bacolod Negros Chapter. Thank you so much, Lito Palermo Olvido. Sa kay MGS Seldore, good PM, Action Rex Mano, kung magkanto Iloilo. Ano requirements? Liwag bi Action sa Action Radio Iloilo. Sige, karon dugay-dugay, MGS Candido Hildore, no? Mr. Melili Oligo, may lang pagpamati ara sa Mambulak Silay, kay Kagawad Timay kag Munit Lobaton. Thank you so much gid Mr. Melili Oligo, no? Ayos. Yodi Torta kay De La Piña, may lang pagpamati man. And Angela Liarte gayon dato ato sila sa Kampuestohan. May lang pagpabugnaw dira Angela Liarte gayon dato, no? Idilaos kag Nanay Isabel sang Victoria sa Tia Kim Eriman sa Morsya, Mox Espanyola, Torres Alex, may lang pagpamati, may lang kahinga. Okay. May lang pagpamati, Torres Alex sa Purok Laurel, Mansilingan, no? Bacolod City. Ayos, Madam Verinia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati, pa-shoot out lang ko, Telma Igiko, Lydia Bibing, kag Jennifer dira sa Barangay Estefania, monitor gid sila via radio. Thank you gid, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kagawad Imbong Jo Campo, Jocelyn, Alex Monteza, may lang pagpamati, no? Anli Minada, may lang pag-monitor Anli. Kay Ming Villanueva, Virgo September, Homalumina, may lang pag-monitor. Shakel Tarak Muhammad, may lang pagpamati sa taga Sienda, Buena Esperanza, Cadiz City. Sila ni Junior, ni Carlos Rosales, kag mga Mahipos family, kag Flores family. Thank you, Gida. Shakel Tarak Muhammad, no? Randel Kasipi, may lang pagpamati. Tamiyaw ko lang da si di sa Radio Kala sa Barangay Mansilingan. Thank you so much, Randel Kasipi. Ayos. Huwag nang iban. Dre kita sa Dalombe kung mayari pa direho. Lilion tanay dire, no? Kay Giselle Ampon Ramos, may lang pagpamati sa taga Kanalong Barangay Karabalan, Himamaylan, tamiyaw ilang pamilya Ramos. Ayos. Sa kay Giselle Ampon Ramos. Ja Matiliano, salamat sa pagbasa. Action Rex, paano ayan mapunggan ang dito sa pagpatindog sang cell site sa amon diri sa Purok Torre Campo. Untat anay da sa pag-obra kay bag-ulang tapos buhos. Gani man. Ginapat-check na muna kagin padangat na sa city, no? Para ma-check dirang area ninyo. Ayos. Kay Niel Brian Balues, may lang pag-monitor. Tito Kagawad, sa ilan Tito Kagawad Orlando Balues dira sa Barangay Gintuban, Isabela. Kag sa mayong udto kay Tita Anabel Balues Esclavia, kag kay Mama Mercedes Bibing Torres dira sa Barangay Tinungan, Isabela. Halin sa kay Niel Brian Balues Agisan, Himamaylan. Jerel Gadudo, aran siya. Rodora Syoko present. Hello man, Rodora Syoko, no? Kay Raz Pamalambayog, nagamonitor sa Mabalacat, Pampanga, no? Thank you, Gid Raz Pamalambayong, no? Ayos, sige. Karon naman ang iba na mahinang kalaban, daligid lang kay matagtapilang ka mga komersyal. So, balikan ko lang kamo sa diligidamang madugay.
Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas regularly. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Do not just throw away questions. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sulod. Ang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak, bulig sa
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:58 ng aton oras, kadtuan tanay balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Maki-update kita, may kang tanan sa 16th Scout Ranger Division Station sa Himamaylan gin-lockdown matapos nagpositibo ang 25 ka mga soldado. Ibaloon taneng balita, we have aksyon na Eden Abuso gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na din. Daligid lang kay kwan pa. Sige. Kantuan taneng balita ni aksyon na Eden Abuso gikan sa Kapitolyo Provincial. Kung kamusta na ning 16th Scout Ranger Division, aksyon na din. Action na Rex, lockdown sa lokal na pamuluhan sa siyudad sa Himamaylan ang 16th Scout Ranger Division 5th Engineering Battalion nga nahamtang sa Barangay Karadyoan sa among siyudad matapos naglambot action Rex sa 25 ka mga soldado ang nagpositibo sa COVID-19. Pero kay Himamaylan City Mayor Raymond Tongson, Hulyo 8 action Rex ang nag-abot ang mga soldado gikan sa Negros Oriental kag may isa nga una nagbatsyag sang sintomas sang COVID-19 rason nga nagpa-hospital ginpa-swab test kag nagwa nga positibo ang resulta. Nilayon sila nagpatigayon sang contact tracing rason nga naglambot sa karon sa 25 ang nagpositibo pero ginklaro action Rex ni Tongson nga hindi ini mga residente sang syudad apang nadugang lang sa ila kaso bangod na hamtang sa ila syudad ang kampo nga ila ginatiniran. Gin pa siguro man itong son na wala nakasugilano ng mga residente sa syudad. Hindi sila sinapadala sa nabukid nga bahin sa syudad para magpatuman sa peace and pero itong son, kapiyak na hindi sila residente sa syudad, gintagaan sila sang ayuda tungod nga gin-lockdown. Sa karon, ang active local cases sa syudad ang yara lamang sa 13. Pamatratan si Mayor Raymond Tongson. 13 kag plus 25, kundi nag-38 na eh. Yes, Action Rex. Pero ang namin niya, ang iya lang iya nga residente, 13 lang yung Action Rex. Bali nagdugang lang ang 25, pero hindi sila yung resident sang syudad sang Himamaylan. Pero nag-cover yapon sa syudad sang Himamaylan ng operations? Okay, nahamtang Action Rex mo. Headquarters nila, ara ang headquarters ang 16th is Arda sa may barangay ano ganina? Sa Karadyoan. Oo, dira lang Action Rex. Dira lang mahamtang ang ilang nga kampo sini pero wala sila yung gina-utilize ang syudad. Sige. Pagkatapos Action Rex si Mayor Raymond Tongson. 13 na lang tani ang Himalaylan kay tungkol nga ang 16th Scout Ranger Division dra naka station subong sa sulod sang 542 Engineering Battalion. So military abitanan pa rin lain ng mga division. So dra sa naka station halin is I think sa Oriental. So hindi man abi nga to regular galubilo sa Himalaylan. Tagalig dra ang address nila subong eh. So nagpuli na sila halin sang July 8 or 9 may mga nagpositive, tiging contact trace, so may nagpositive liwat, ginablakan la sa ila lang sa sulod. So gin-lockdown namon ang bilog nga community sang compound ng nila. Kabayan na sa Kongreso sa pagpahayag ban ni Mayor Tongson. Balita dikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Abuso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action na Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Life Extension na Vitamin D3
na yung balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Sini may kang tanan sa sining palayag sang BCPO wala sang may na-record nga kapulisan nga nagpositibo sa COVID-19 sa sulod na sang duha ka bulan. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex, dali na gid lang, no? Dali na gid lang ang ginaulat-ulat mo. Magatopa na, no? Away na ako na kinanglan Oo, may arayawat pa man. Wala tirada. May nga po lang kay Doc Ramelda. Ara na siya. Hindi sa imo nga kinanglanon Aksyon Rex, no? Dasa si Mana kuno release na. Okay. Doga kuan kagid naga ano gina, do kinanglanon mo gid kuno ka emergency gini. Doga gunto na. Oh, ay i-release na kuno unahon niya kitang imo, no? Aba, unahon na. Abo na tang tirada Aksyon Rex, no? Dumayo, wow. Oh, kay at least bisan paano makagulugin hawa ka man, no? Ginayuhuman ko lang na si paring Raymond Sagalog, yuhuman no? Ay, kay pare Raymond Sagal Jr. Sa opisina bla ni Congreg. Oo, kina na ni Congreg. Oo, may lang ang pagpamati da. Wag kita da. Ara. Ang barang si Congreg. Daw maubo man ko Para kabalo sa sang sitwasyon, no? Ay, birthday. Amo na ang tirada Aksyon Rex, no? Sige. Okay, kay balbalot kayo. Alang dito sa Chimpo. Bosa ta kasi badua. Gani man. Duwan ta bosa. In kalipa Aksyon Rex ni Police Lieutenant Colonel Lester ang Operation Chief sa BCPO nga wala gid sang kapulisan sa siyudad sa Bacolod nga naging biktima sang COVID-19 sa sulod sang duha ka bulan since June up to July this month Aksyon Rex. So no sa kay Police Lieutenant Colonel Lester ang nagtutong nagidman kag nangin masinrondon ang aton nga kapulisan sa pagsunod sang health protocol nga matapos kati kun imo patuduman na 86 gid ka mga kapulisan sang BCPO sadto kag dala ang non-uniform personnel nga nangin biktima sang COVID-19 Aksyon Rex. Tisano sa kaliyada nga wala na sang pulis nga may nabilin pa sa ila sining quarantine facilities dili sa siyudad sa Bacolod kag pasalamat man siyada nga may mga kapulisan na dili sa siyudad sa Bacolod nga nabakunahan sang nagkalain-lain nga mga vaccine. Yari ang palayag nila sa interview sa Aksyon Radio. Supad sa amon sa BCPO, why kami sang recorded for the past week nga muna 20 personnel nga muna nag-positive. Unlike sa iba niya nga mga area, especially dito gino sa Manila, daw damo dito, daw isa nila ka station dito, nga tunga gid ang nag-positive sa COVID. Nonetheless ang aton subunga mga kapulisan, gin-allow kita sa EOC nga may ara man kita sang vaccination site sa BCPO. Of course, with their supervision man, so amo na ang aton nga mga precautionary measure man sa atong kapulisan in line sa COVID-19. O pulisyan nga wala ta sa pulis nga matapikan kiti sa totoo lang nabudayan makamo kun may mga pulis kita nga apektado sa COVID-19 Colonel. Oo, kay ang isa ta ka pulis actually damo na sa obra. So kung ang obra sa isa ka pulis makuha sa iya, salo naman na sang isa which is overloaded na gid ang atong kapulisan. Amo na nga sa amon man as much as possible, di man kami gusto nga mabuhinan lang amon nga kapulisan, especially sa dalan, kay dako ang epekto kung why na gid ang pulis sa dalan naton. Aksyon si Police Lieutenant Colonel Lester ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbanwa report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Kadtuan ta na yung balita ni aksyon na Roger Gotib sa siyudad na San Cadiz. Ini may kang tanan sa duwa ka pilasono, kalakip ang nurse sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital matapos nagluntad ang aksidente sa dalan nga involve ang single nga motorsiklo kag tricycle kag pamilya sang 56 anyos nga babaye nga napatay matapos bungguan sang Toyota Hilux kahapon sang hapon. May inisyal na nga arigluhan ay sa detalye sining balita. We have action Roger Gotig. Sa detalye sining balita, Action Roger.
Action Rex, duha ang pilason na dala na dire ang isa ka nurse nga nagaduty sa Corazon Locsin, Montelibano Regional Hospital, Ciudad sa Bacolod, matapos nga nagsagitanay ang ginasakyan sila nga Kawasaki Fury nga single motorcycle sa ginasundan man sila nga tricycle Kawasaki Barako. Mga alas 9 takna sa sinigid lamang nga aga na tabong insidente sa bansang National Highway sa Barangay Kabahog sa Sindamaya. Kag ang biktima nga gipagdala mo Sanday Roberto Sibugan Jr. Legal sa paydaron kag residente sa siyudad sa Bacolod kay isa ka nurse. Ang driver naman sa Kawasaki Barako gikilala kay Ronilo Balaba, 46 anyos, sa Housing Jerusalem, Barangay Cabahog, sining siyudad. Pero sa investigasyon, pinagiban sa kay Police Staff Sergeant Mark Caranilla sa traffic section, nagasundanay ang ining single motorcycle nga ginamaniyo sa nurse kay isaman ka Barako Kawasaki tricycle. Kaganakot na mag-overtake ang Kawasaki Fury. Apang nalangalang ini siya ang nasugatan, nagbalik siya sinidaan nga linya na lambot sini ang likod na porsyon sa sining Barako tricycle. Ang Kawasaki Fury na tumba kag mo ini ang pagkasamas man sa sining nurse nga si Roberto Sibugan, samtang ang tricycle driver naman ang nasamaran man matapos nga nagbalang-balang man ang tricycle. Gilayon man nga responderan sa makatapos ng rescue, kagidala sila sa Cadiz City Emergency Clinic. Sa atong pagkalantaw kay na, conscious man ining duha, pero gipaidalom sila sa x-ray kag may pilas sa ulo, ining nurse. Kamo itong ginatinguan pa nga transfer nila sa may siyudad sa Bacolod. May amicable settlement naman ng Action Rex ang natabo man nga aksidente kahapon mga alas 4:30 atak na sa hapon sa bayan ng sitio Migabuno sa Barangay Cabahog, siyudad sa Cadiz. Sa diin, patay dire ang nagtabok na 56 anyos sa dalan na Sininita Pibida Dilaw, residente sa sitio Minabuno, Barangay Tinampaan. Ang driver sa Toyota Hilux pickup na si Johanna Grace Hermia E. Romero, 36 anyos, dalaga, sa number 35 Camilla Street, City Heights Subdivision sa Barangay Takuling, siyudad sa Bacolod. Angko naman ako nag-inistoryahan naman sa pamilya sa sining iya nga na bungguan na mayara na initial nga amicable settlement. Inasikaso na lamang sa traffic section ang ini nga kaso mga kay may ara nga casualty gid ang ini nga aksidente nga nagluntad kahapon. Yara pa karon si Joanna Grace Hermia sa bahin sang traffic investigation section na naka-custody ini siya halin pa kahapon. Report kita sa siyudad sa Cadiz na sa balita o na sa aksyon. Iri sa aksyon, Roger Gutin nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Roger Gotib. Matapos ang balita gikan sa siyudad sang Cadiz, ulay huluntan ang balita ni Aksyon Rofo di Tamay. Ari tawo nahulog sa bubon, patay giniho kahapon natabo ining insidente dira sa Nakbanwa sang Silay. Sa detalye sining balita we have Aksyon Rofo di Ita. Aksyon Rof. Yan seksyon na Rex sa siyudad sang Silay, isa ka persona gitala kay RG Andrade Ibelo, 35 anyos Baligon, soltero, pulis ang sitio lupa, Barangay Kapitan Ramon, siyudad sang Silay. Personal ini nga nagpadulong sa may Silay PNP Station alas 10:30 kay na sang aga, kaga nagpa-record. Sunod din siya isa ka personal gitala kay Kim Antonio E. Victor, 24 anyos sa Baligon, soltero, pumuluyo man sa nambitan iya nga doog ang nasapuan na patay sa idalom sang bubon. Kagin na patihan ini nahulog kag nalunos. Ang insidente na tabo mga media kahapon sang hapon sa nanimbitan iya nga duog. Dali pa ini gindala sa may Teresita Lopez sa Langoni Provincial Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician. Report diri sa may siyudad sang Silay para sa Aksyon BBB. Ako naman sa Aksyon Rufo de Ita Jr. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Rofo di Ita. Balita gikan sa Dakbanwa sang Silay sa mga kaaksyon ta para magkabulig sa constipation. No? Kaya ining constipation is a
na 15 ng aton oras, daligid lang kay wala pa man ang ato sining counterpart sa Iloilo, may lang pagpamati dra sa kay Ophelia Galero RC, no? Kay Ophelia Galero RC dira sa Isabela, may lang pagpamati. Jerry Limaco dira sa Bangato tong Pilisa, ho, may lang pagpamati Jerry Limaco sa Bangato tong Pilisa. Kay Lunila Tarosan sa Corner Gatoslao, San Sebastian, no? Alin Lowihimutia dra sa Kawayan, may lang pagpamati. Thank you gid parekoy kay John Vicente. May lang pagpamati. Sige, daligid lang kay mga tagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, mga pahanumdum. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng galain. 17 nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Matakboy tatuanay sa nabilin nga mga ginutlo sa ato sining counterpart ang Aksyon Radyo Iloilo. Kaupod ta dito si Aksyon Mario Hilonggo. Welcome Iloilo, Aksyon mayong hapon. Welcome Bacolod. Ba, una-una gid ko ba? Sige, mayong udto gina sa imo Aksyon Aksyon Mario, no? Aksyon Mar diri sa amon daw ka simple man lang sa mga balita diyo. Bangod nga ginrelieve sang provincial director ang sekretaryo sini kay bao na involved ni sa illegal nga panahor sa Hinigaran. Ay perte kag 25 gid ka scout rangers positibo sa COVID-19 sa syudad sang Himawaylan. Dol? Grabe nga mga balita inyo. Dati amon simple man ang mga balita sa amon. Kay kahapon na mo itong hold up incident tabi sa Banwa sang Putotan. May person of interest na ang Banwa sang Putotan. Kay isa sa apat ka mga suspitsado na kita sang na-identify sang nag-survey witness, no, sa natabo ni kahapon nga hold up incident. O galing kay hindi man di madula ang anggulo nga basi ko mayara man sang tipster sa sulod bala sang opisina o sang sa sulod nga nagatrabaho man sa GMT nga nagapang-deliver ni Black Action Rex kag ari na di may recorded Delta variant COVID-19 na di sa Iloilo City kag sa Iloilo Province sa Abdol. Gani man do pilada 3 or 4 na dang recorded sa inyo sa isla sang Panay, Dol? Ang sa Iloilo City, mo to ang exclusive na interview kay ina ni Action Jeremy Ventar atong 30 years old, pero daw naka-recover naman siya. Ugali kiti naka-lockdown subong ang barangay nga sa din dira siya nag-star, no? Kag ang opisina tong gina dito naka-situate ang iyang office. Ang sa Iloilo Province, amo ning patayo taga Banwa sang Kabatuan and 32 years old ini siya, no, na ang cause of death niya is kidney failure, pero nagpositibo man siya sa Delta variant sang COVID-19. Hambal gani ni Mayor Caspe kahapon sa Kabatuan sa niya na-infect siya sang gin-admit sa Western Visayas Medical Center. Diba si kung interesado ka mamating sang update nagikan sa DOH or sa Western Visayas Medical Center Management, Abdol?
Interesado gidol kay bawal to paray lang tadiho. Tubig lang ang ulot sinidol mo. Sige dol. Mayo kanina kanay tubig pa nga ulot. Kay kun waay na sang ulot nga tubig, delikado, Abdol. Amo gani man importante may ulot gidol may aragid nga gap baladol. Amo nang pinaka-importante dati hindi ka gid magsagay katupad-tupad sa di mo kilala kay bawo kabudlay gid magluwas nga maharo ka sa nga labador nga mayo lang kon plastic ang diferensya da kon sa kon aluminum bla. Check ta si Action L Jan Mejia. Anong statement sa Department of Health Action L sa natabo ni sa recorded Delta variant na napatay sa Banwas ng Kabatuan, Action L? Hindi pa makambal ang Chief of Pathologist ng Western Visayas Medical Center kung hospital acquired ang COVID-19 Delta variant nga na-detect sa 32 anyos nga babae nga taga-Kapatuan na Iloilo. So, kaya Dr. Stephanie Abello, wala pa sang resulta ang ginahimo nila nga back tracing sa mga cases sa hospital bangod nagapadayon pa ini. Dugang pa niya, may establisher lang kung diin nakuha sang 32 anyos nga babae ang nasambit na variant kung makagwa na ang resulta sa back tracing. Ginpadala sa Philippine Genome Center ang iya sample para sa genome sequencing bangod sa mataas nga viral load. Kaga may posibilidad naman sino kay Dr. Abello nga nakahaklo ang pasyente sa Delta variant sa hindi pa matumod nga lugar bangod hindi manigar nga may mga nagkalain-lain nga COVID-19 variant sa palibot. Hunyo 28 sang gid-admit siya sa ospital kaga gin-discharge man sang nagnegatibo sa virus. Liwat siya nga gindala sa ospital sang Hulyo 27 sang naglain ang iya pamatsyag kaga napatay kahapon Hulyo 29 bangod sa kidney failure. Okay. So, meaning nga daw hindi pa ma-establish o hindi ako pang taga Department of Health nga hospital acquired to ang pagpositibo sa 32 years old to Action L? Hindi ba si kay Dr. Stephanie Abello sang WVMC ang Chief Pathologist Action Mario? Kung nagapadayon pa sa gihapon ng ilang back tracing agud may baloan gid kung may posibilidad ba lang hospital acquired ang Delta variant nga natapikan sa 32 anyos nga babae sa Kabatuan, Iloilo. Okay. Ang mga kaupdanan niya ni Action L as per information daw subong adlaw ipaidalom sa swab do apat ni ang upod sang 32 years old nga napatay kahapon sa kaagahon sa Banwa sa Kabatuan na Action L na swab na. As of this time, Action Mario, wala pa kita sang information regarding that, no? Pero matodi na nga subong adlaw iswab ang apat to ka mga close contacts sa nag-positibo sa Delta variant. Okay. Standby Action L, basta may pamangkot si Action L. Sabdol? Ati okay na ko na. Basta importante nga maghalong kag mga negatibo lang tanidang mga kaupdanan sinang nag-positive, Action Mar? Why pa man ma-swab kay do may apat naka-upod niya bala sa balay and siguro makonsider nga close contact man kasi upod niya mo sa sining 32 years old. Galing siya may comorbidity siya ang napatay kay gina-dialysis ni daw sa isa ka semana do kaduha o sa tatlo nga i-dialysis ni nga napatay, Abdol. Grabe, no? Do hindi ko mahangpan kung anong gagakatabo ni Subong. Mayo na lang di samon kay way kami Delta di. Dra sa inyo do dragi nag-originate ng Delta. Kabayuntang dra lang na kag matapos na lang na blang Delta variant ni Dol. Amo gani na kay nag-anguna-una gid ni dito ni sa Pandan sa probinsya sa Antique nagasugod gid ang Delta variant nimo. Pagkatapos mo ni kahapon naggalupok ang balita nga may recorded COVID Delta or COVID-19 Delta variant diri sa Iloilo City and sa province of Iloilo. Mo na gani nga dapat sa subong nga tiyempo hindi ka gid magsagay ka taray, hindi ka magsagay ka lagaw, hindi ka kumimo palang maka-observe kita sang minimum health protocols bala kay kabudla isang timpo. Baka na ba ito ginahambal mo bala nga dapat may ulot gid isang tubig lang kung may ulot Abdol?
Amo gani na dolang ginapalimton ko na sa imo nga hindi ka magdikit na dol. Wow, o ipabalik mo pa di sa akon nga kadugay na wala nagadikita dol karon pa lang ka nakabatyag. Ayo, gayom lang ko prong mga Scout Rangers na sa syudad sang Himamaylan. Okay man lang sitwasyon nila dol, apisar ka damo sila 25 gid ka mga soldado niho. Miyembro sang Scout Rangers galing way panimabalaan kundi naghalalin ni sila kag kundi nila nakuha kaya aram lang sila sa kampo nila da sa may barangay Karadyoan blamo sa syudad sang Himamaylan gin disinfection subong ang kampo nila dol man 25 gid ka soldado mo dol. Grabe no kadamo ti kunway man nang slablaga sagay ka das kampo, kung sa kilala ko pa, Noy Langoy, Abdol? Amo gani, man, ambot kun nga, dini nila nakuha ni, basi sa operation, man, ambot kun basta do, may isa gigurong naka pudyot sang sining kagaw-kagaw nga ini nga nagpositive ni sila kay daw ka mayo man sang kondisyon nila actually dol mo galing kay tiyan mo lang na galing sang ginpang swab ni sila 25 gid silang nag kalapositibo dira sa inyo daw may mga pulisman kamo da dol. Hindi man kami magpaulihi abi nyo kamulanda malandaan di nga klase sang kagaw ni kon virus ni kon pagtapik si mo bla madamo kay na okay lang ang Banwa ang police station sa Banwa sang Alimudyan nadamo man to nag-positive sa ila at the same time sa probinsya sa Gimaras may isa man ka police station to nga may mga policeman nga nag-positive ka delikado nagiging subong Abdol amo na ganing hambal ko si Imobla nagay ka dikit-dikit sa kilala mo to kay kung nagsagay ka dikit-dikit sa kilala mo to budlay bla kun amo na bla basi bla kun okay lang na kun pagdikit si mo damo kwarta dayon bla kay do makasiling nga at sige bahala na total kung magdikit ka damo doon ko kwarta doon amo man gani do lang ang nambal ko si mo dapat dikit ka iya sa may dikitan di ka magdikit sa walang dikit kay bao kabudlay nga sitwasyon ina. By the way dol gina-report ko lang da sa inyo may duhaman galing nga nasapuan nga patay ding mag-asawa ho kahapon sa area sang Barangay Mansilingan galing kay daw natural death kunoning kamatayon sining duha pisar nga sige pa man ang investigation sang pulis parte sa sining kamatayon sang mag-asawa blaho dira sa area sang Barangay Mansilingan kahapon sa ngapon way man sang foul play dola according sa mga pulis bla dol. Wow, kun okay lang na no kay way sang foul play ang natabo da, Pero by the way, may kapamangkot pwede ko nakatangayo number si mo si Arnel Astorias la. Muno sa suya pwede ka pangayo sa number ni Action Rex sa Bacolod, Abdol. Ate may arad da si mo, tagi lang da siya. Kamusta lang da kay Toto Arnel kamusta da sa daw hidlaw manta sa aton da nga mga kilala. Tagi lang da siya. Ikaw na lang bahala da, Dol. Basta, hindi lang pag-ihatag sa mayong lawas, Dol? Hindi ka pa may kunihatag ko mo number sa mayong lawas. Sige rin nag-CITI, bla. Sakto ang hambal mo. Dikit ka lang sa may dikitan. Ang importante nga dikitan mo, inang may inog dikit, yun, Abdol. Sunod ka pala, Dol, kay para nga maging maayaw ka palaran mo. Galing kay alang-alang ko sa tiyempo, nga pangilay na ding akon nga counterpart to sa piyak kwandiho nga aquarium diho, nga pangilay na sila tama na, pwede, Dol? At iway problema, lawig pa man mga July 30 pa man, may duwa pa man kabulan nga nabilin, Abdol. Gani man, pro buwas way tagali way tabuas kay Sabado buwas may gapamangkot pa di dulo na ng requirements kuno dol nga dira sa Dumangas Port kag Iloilo Port anong requirements kuno dol sa maabot di halin di abi sa Bacolod padulong dira may requirements pa kag ang halin naman dira sa Iloilo kag dira sa Bacolod dol may requirements pa.
negative RT-PCR test result, Abdol. Kung apor ka, dire sa Iloilo City, mabisan apor ka pa, kung magkadto ka di, gina-required ka sa negative RT-PCR test result, Abdol. Coordination sa notice of coordination sa LGU nyo, Abdol. Ate mo man galing requirements swab test kag notice of coordination. Amo man lang dola kung magsulod ding taga Iloilo sa Bacolod, amo man gyapon ding requirements sa amo na kay iti kon pag-abot mo di sa puerto, swab ka kung negative ka, palakton ka man lang, pero kung positive ka, another story naman dola. Oo. Sige Goodbye, Abdol. Sige, Dol. Kailangan lang ako sa tiyempo, Dol, ho. Kita-kits na lang ta sa Monday, Dol. Goodbye. Sige. Goodbye na lang, Kino ka lang halagin ko sa tiyempo. Sige, daligid lang mga ka-aksyon na standby ay. Salamat gid-aksyon na Mario Hilonggo sa atong sining counterpart sa Siyudad sang Iloilo, ang Aksyon Radyo Iloilo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo kanto? Yes. Sa pakatuig. Kapo pa ni Matinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Action Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumataas na ang tubig, so ulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Alang-alang na to sa tiyempo, mga kaaksyon, pasensya gid sa wayta malabutan, pabosan tanang ini sa atong sininga pagpangalagad. Salamat gid sa inyo sininga pagpakigupod since kaina tubtob sining mga inoras, mapag-goodbye na kita. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Diligid Lamang Manugay upod kay aksyon. Walma sugaton, ako naman ang inyo sinika aksyon sa kanginan. Aksyon no Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,